Sa iban pang balita, bangkay sang 9 anyos nga PWD nga nahulog sa suba sa Leganes na sapuan sa Buena Vista, Guimaras. Samtang lawas ang 66 anyos nga lalaki nga ginapahayag na lumos sa suba sa Tigbawan na sapuan man. Si Zen Kilantang sa may nagaratsada nga balita. Positibo nga nakilalaan sang amay ang bangkay sang siyam katuig nga bata nga si alias Tan bangod sang ginasuksok sini nga panapton. Si Tan ang isa ka PWD nga ginapahayag nagkamang kag nahulog sa porsyon sang dingding nga may buslot kag nagdiretso sa suba Lunes ang gabi. Sa PCG Iloilo, pasado alas 10 na kahapon sang aga sa makitaan ang bangkay sang bata sa Montpelier, Buena Vista, Guimaras matapos ang masobra duha ka adlaw. Napuno sang kasubo ang iloy sa nadangtan sang iya bata. Salamat lagi po sa isang Swiss Guard na nakita ng bata ko. Atala na ay lubong ang biktima buwas. Wala na sang kabuhi sa nasapuan sa suba sakop sang Barangay 1 Tigbawan, Iloilo ang 66 anyos nga lalaki nga ginkilala ng kay Gerardo. Base sa investigasyon sang Tigbawan Police, nalubos ang biktima samtang nagatabok sa suba sa Barangay Dorongan Miyerkules ng hapon. Mapadulong kunta ni ini sa iya talangnan. Wala man sa may nakita ang mga samad sa lawas ng biktima. Pag anak sa mo tabok suba, nabaw ka, galing isang liay, gultira na talo magsarurot, siya mo to ay pangita siya, wala isa nakita. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, ang naga. Ratsada!